sa Bacolod. Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 11:27. Balita, banat, huling. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita, banat, huling. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Balita! Banat! Huling! Isibo na ang orasan sa inyo sining nga mga rilo. Aksyon Radio Philippines Standard Time, alas 11:29 na. Sa liwat mayong aga Bacolod, mayong aga Negros Occidental, Negros Oriental. Ang aton nga mga kaksyon tagpalabati sa tabok sang kadagatan, ang isla sang Panay, probinsya sang Guimaras, Iloilo, Capi sang Clan Antique, part sang Palawan, part sang Masbate. Sa kutob marabutan sa aton sining nga broadcast, liwat kamonamon nga ginaabi-abi. Welcome sa inyo palatuntunan, balita, banat, bulig sa ugto. Karon nga adlaw, Miyerkules, petsa 21. 65 dias na lang ang nabilin, Pasko na. Kag 72 dias pa ang nabilin bago magatakop ang tuig 2020. Kag ato naman nabiyabihon ang pagsunod sang tuig 2021. Sa maulanon nga palatuntunan, balita, banat, bulig sa ugto. Liwat ka mo namon nga ginakamusta. Kapanyaga na. Ako, way pa. Durante nga nagapulo panyaga kamo dira aton dalon sa inyo palamatinan. Mga balita gikan sa aton siring nga mga patrol unit reporters, kalakip man sa aton siring nga correspondent. Sa pagdulong sa pinakaulihi, labas nga mga balita nga inyo mabasahan sa pamantalaan lokal buwas. Una ninyo diri mamatian sa pagpangalagad, balita, banat, bulig sa ugto. At kita sa ato sining mga technical partner diri sa studio ay master control sa technical side, si broadcast engineer Nelmar Madera. Back up diri sa aton nga IT expert Sir Elray Dotillos. Ito naman sa transmitter control tower sa Barangay Talok Silang Sangbago, si broadcast engineer Edward Balico. Kinandan ang inyo sini aragad sa gihapon talos diri temporaryo. Sa ngalan sa sining regular anchorman, Action Rex Peregrino Cantong. Ako naman si Action Eric Magbanwa, of di ninyo ako hasta 1:15 diri sa inyo pala tuntunan sa maulanon nga panahon. Dala pa ni Gyapo ni Bagyo Pipito. Ara na si Platan ulihi sa area sang Baguio City. Nagasaka ang iya sining hangin ginadala
In fact, kahapon dito sa Banwasang Calatrava, Portoboso, may buhawi nga naglunta dito. Nga naghalit man sa pila ka mga puluyan, kalakip man sa isa kasimbahan dito. We're happy to note nga wala iya sang mga pumuluyo naton ang nagkalapilasan or naapektuhan kag naigo sining buhawi nga nagtuhaw. Southwest monsoon gihapon, hangin na bagat ang nagapaulan sa pila ka bahin sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Kapyar kamo ang galom nagahalin sa aton nga baybayon. Sa mga mangingisda sa aton nga mga mananagat tulo pa nila gid sila kat sang panahon. Kung mabasko ka ulan kag mamulubadlos ang hangin, ayaw lang anay magpalawod. Kung kaysa ining pagulan-ulan, nagadalas ang pagmulumadlos ang hangin. Kinanglan extra careful kita. Sa mga balay nga ra sa higaron sa aton sa baybayon, sa mga puluyan nga ra nag-istar sa panghigaron sa aton kasubaan, likawan tagid ang natawag nga baha. Mga balay nga ra sa bibi sa mga pulupilas, mga kabukiran naton, likawan taman ang natawag nga landslide. Salamat kay tayong ulan niya, hindi gisiling sige-sige bla. Off and on ang ulan sa pila kabahin sa atong probinsya, especialmente diri sa syudad sang Bacolod. Nano mga bulo-balita, kabantayan nyo dugay gikan sa atong sining mga patrol unit reporters. Bantayan ang balita ni Loverboy Action Marlon Hinabaya sa Kapitolyo Provincial PDMPD. Ginabisuhan ang publiko nga mag-ulaligmat sa mga tragedya tuga sa sining maulanon kag mabulo-bagyuhon nga panahon. Balita naman gikan sa New Government Center sa City Hall, update naton. Dalon ni Action Dale Salazar proposed 2.6 billion pesos nga budget sang Bacolod sa 2021 dapat magbalanse sa ekonomiya. Suno kay Vice Mayor El Cid Familiaran. May balita man karon update pila ka mga balita dalag ko sa mga balok aksiyonad sa palibot-libot sang probinsya. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. HPG kag PNP Crime Laboratory sang Negros Occidental Provincial Police Office nagpatigayon sang surprise visit para sa one-time, big-time visitorial inspection sa mga second-hand na mga car dealers. Ang balita sa patrol, dalo man ni Action Albing Grama, National Federation of Sugar Workers, kilusang mambubukid ng Pilipinas, pagiban pa, nagiwat sang kilos protesta, subong aga sa Kapitolyo Provincial. Baloonta, nano ang sentro sang ila sininga protesta. Ato sa nga Special Assignment and Research Team, dalo ni Aksyon Artay Hupon, pagbaton sang loan application sang mga MES pagi sa online nagapadayon suno sa DTI Negros. Bantayan nyo man ang balita gikan sa ato sa mga correspondent. Balita ni Action Radio Rigotib daloon niya dugay-dugay. Syudad sang Cadiz motorsiklo kag pick-up nga salakyan nag-head-on coalition 19 anyos nga nakamotor landing sa ospital. May mga update magkaroon balita sa San Carlos City, si Action Stepe Presquito. Dalo naman sa ato sila nga pagpalagad. Plus, ang balita ni Action Percival Villamor, duha ka persona dakop arestado sa bypass operation sa siyudad sang Bago. Ano niya mga bulo balita update gikan sa Balita Nasyonal. Korte sa Dumaguete ginbasura ang drug case batok sa 5 ka mga suspect matapos nakitam sa CCTV footage. Naging peke sang PIDEA agents ang bypass operation. Disgrasya. Mga
nagpiki ni nga pidiya ti sigurado kaso administratibo kag kaso kriminal base kung di malason kakas pa sa serbisyo. Lingod na ni sa planting of evidence mo. Sa Piakabayan Public Works Secretary Villar nagpromisa nga tapnaon ang korupsyon sa DPWH. Sa ini sa mga top 5 kung ahensya sa gobyerno kung kinawatay ang paghahambalan. Puwera na sa Mayo, bato-bato sa langit ang maigo, hindi lang magalit, ang magalit may palit. Ara ginaya, hindi ginaya malikawan ang ganitanay sa gobyerno. Bisan diin ka pa nga departamento, DPWH isa sa ahensya sa gobyerno kung kinawatay, puwerte, nagakatabo. Sila sa Bureau of Custom, sila sang Department of Health, sila sang DepEd, ang mga kabing naton na top 5, kung hindi gid man top 10, kung ahensya sa gobyerno, korupsyon, nagakatabo. Gulugan it, hindi lang time ikadako, gamay lang. Gulugan it lang gamay, hindi lang dako gid. Kada halos ang proyekto, ang ginabutang nga mga material substandard. Bago isang problema, ang tinutuyo sa DPWH Secretary Villar maayo, pero ang sa dalom sa lower level, hindi mo gid mabantayan. Maganit gid. Okay na nagulugan it, lain kung lamunon gid. May update ba kita karon sa COVID-19? Dalon ina na mga update sa News Center. Aksyon Dorel Cabato. Isibo na marasan sa inyo sa Marino. Action Radio Philippines Standard Time alas 11:39 na. Ari na ang ginahulat sang tanan sa nagataya sa STL. Preparar ang lapis, ballpen kag papel. Kay ari na ang aton first draw resulta. Yari ang resulta sa Small Town Lottery Draw. Ari ang resulta, first draw, 28, 19, 28, 19. Yari ang resulta sa Small Town Lottery Draw. Magbalik ang aksyon, balita, banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Sandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaong kag kasanat Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita ng dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bakolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat isa pa serbisyo Tatas kag balanse Patuod ng mensahe Wala sang ginadang piligan Padayon aksyon radyo Pagkolong kag negro sa
danon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat yun sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sinsan anong ang kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan.
Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Abalik diri sa ato sa pagpakalagad Action Radio Philippines Standard Time alas 11:47. Antes sa mga report na gikan sa ato sa ring mga patrol unit reporters correspondent. Unahon ta na yung pinaka-latest nga update. Balita gikan sa National. Upod sa aton nga News Center. Muna siyang may galubad yung may gapudis. Ang beauty steady. Sa mga barahan, ito pamatay 5 pairs niya. Kaya ang ginakakunyagan sa tanan, tingog pa lang. Ba daw ma-in love na kanino? Ari si Action Doril Cabato sa News Center. Doris, good morning. Yes, Action Eric, good morning. Doon hindi lang magdayon report sa iyo. Doon nauiyak man ta naman. Ay, kalay. Si Mambas labla nga. Wait, gito da. Charot. So, sa balita na Action Eric, national, ginbasura sa nga korte sa syudad sang Dumaguete ang drug cases batok sa 5 ka mga suspect matapos makitaan sa CCTV footage nga ang agent sa nga Philippine Drug Enforcement Agency ang nagbutig angot sa supposed kuntani nga buy-bust operation. Gina-initiated Judge Amelia Lourdes Mendoza sa Negros Oriental Regional Trial Court Branch 34 ang indirect contempt batok sa 5 ka mga PDEA agents nga involvado sa for misleading the court, for making untruthful statements in their affidavits, kag for directly impeding and degrading the administration of justice. Sandaya, PDEA agents Nelson Mochuelas, May Ann Carmelo, Jose Anthony Juanites, Cheryl May Villaver, kaga Realin Pinpin ang ginaobliga nga mag-attend sa indirect contempt proceedings sa Nobyembre 13 kaupod ang duha ka mga witnesses nga isa ka barangay official kag isa ka media representative. Ginmando man sa nga hukom ang kopya sang mando nga nagabasura sa kaso nga ipadala sa Department of Justice kag sa Dumaguete City Prosecutor's Office agud imbestigahan ang criminal liability sang PDEA agents kag kaya PDEA Director General Wilkins Villanueva agud imbestigahan ang ilaman nga criminal liability. Sa background sa kaso, gina-claim sa nga PDEA agents nga si Richard Torres kag ang 4 ka makaupod sini ang naaresto sa buy-bust operation sa balay mismo ni Torres sadtong Hunyo 28 sini nga tuig. Apang sang ulihi nakitaan sa CCTV footage nga ginhatag man sang mga suspect sa korte nga gin-pick up sila sang PDEA agents kag gintipon sa balay ni Torres kag nag-initiate sang fake buy-bust. Samtang, yes, sa iban nga balita national, ginapromisa ni Public Works Secretary Mark Villar nga iya pagatap naon ang korupsyon sa Department of Public Works and Highways sa DPWH matapos ang pahayag ni Presidente Rodrigo Duterte angot sa ginalegar anomalya sa amo nga ahensya. Ang DPWH ang nagatukod na sa task force nga naga-focus sa reklamo kag aligasyon sa korupsyon sa diinggin pahayag ni Villar sino man ang imbolbado sa korupsyon ang sigurado nga makakas sa trabaho. Sulod kay Villar, ang task force ang maga-coordinate sa iban pang ahensya sa gobyerno agud ipatuman ang anti-corruption measures. Kag dugang diri ni Villar luyag niya i-prioritize ang tanan nga reklamo kag maga-focus sa pagtapna sa korupsyon sa DPWH sa masunod nga mga binulan. Nahibaluan ang DPWH ang nagahingyo sang 67.38 bilyones pesos nga budget para sa 2021. Samtang update sa COVID-19 sa karon ang world record naglambot na sa 41,040,619 cases. Ang nagkalamatay 1,129,591 kag ang naka-recover 30,625,859. Sa Pilipinas naman, pinaka-latest nga data, ang cases naton diri yara na sa 360,775, ang nagkalamatay 6,690,
kag ang naka-recover 310,642. Sa probinsya sa Negros Occidental may 13 nga nadugang kahapon nga nagdala sa kabilugan nga 4,086. Samtang ang Bacolod may good news kay apat lang gid ang nadugang kahapon nga kaso sa COVID-19 sa Bacolod. Yes, nga nagdala sa kabilugan nga 4,633 kag ang active na lang gid nga kaso sa Bacolod yara sa 539. Ang recoveries may 78 nga dugang kahapon nga nagdala sa kabilugan nga 3,976 recoveries kag may duha nga nadugang nga napatay kahapon nga nagdala sa kabilugan nga 118 death toll sa Bacolod. Sa Western Visayas, may 115 or 115 ka mga bagong kaso na dugang kahapon nga nagdala sa kabilugan nga 14,906 kag ang aktibo diri nga kaso out of 14,906 yara lamang sa 3,018. Ang recoveries naman may 109 nga na-record dugang kahapon nga nagdala sa kabilugan nga 11,523 recoveries kag nagkalamatay may 7 nga nadugang kahapon nga nagdala sa kabilugan nga 356 death tolls in COVID-19 sa Western Visayas. Balita nagikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod para sa Aksyon BBB. Aksyon Dorel Cabato, una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon! Balita! Banak! Huling! Salamat gid Aksyon na Dorel Cabato. There you have it, update balita gikan sa National. Isibo na marasan sa inyo sa Marino Action Radio Philippines na nanay alas 11:53. This time, i-check na ang mga asod-asod na mga aksyon balita gikan na sa aton sining ang mga patrol unit reporters. Standby action din. Una the report ni Action Alvin Graba sa patrol. National Federation of Sugar Workers kilusang mambubukin ng Pilipinas kag iban pa naghiwat sang kilos protesta subong aga sa provincial capital. Ano ang ila sila nga kilos protesta? Din ini nakasentro? Yaring patrol live report ni Action Alvin Graba. Action Alvin, good morning, please come in. Aksyon, Eric, nagtipon ang pila ka mga mangunguma sa idalom sa National Federation of Sugar Workers. Kilusang magbubukid ng Pilipinas, Karapatan Negros, Bayan, kaga iban pa. Naghiwat sila sa kilos protesta kaina sa kilid mismo sa capital, provincial capital sa may North Capitol Road, Aksyon na, Eric. Okay. Now, may kanta nini sa pag-commemorar man karon nga adlaw sa pangkalibutanon nga adlaw sang mga mangunguma. Actually, ginatawag man gani nila ni diri Aksyon na, Eric, nga subong adlaw is a World Foodless Day. Okay. Oh. Now, sunod diri kay Clarissa Dagatan, ang Secretary General kag Chairman man sa Karapatan Negros, karon nga adlaw sang mga mangunguma panawagan diri nga dapat tuldukan na ang pagpamahog sa ila siningahanay, especially ning mga militarisasyon sa tagsa ka mga kabukiran kag mga kaumhan. Panawagan man sang mo mga grupo abi sa mga progresibo nga grupo nga wakasan ang gutom kag ang pagpamahog on their part abi sa ila siningahanay. Okay. Dugang pagida diri ni Dagata nga dapat matagaan man sang hustisya ining siyampa ka mga mangunguma nga nagkalamatay dito sa syudad sang Sagay. Kasunod ini sa ikaduha na nga tuig sa nga kamatayon sining Sagay 9 na massacre. And isa ini sa ila sining panawagan ti kay ang mga nagkalamatay suno sa iya mga mangungumaman ang malain pag kay suno sa iya ang mga kaupdanan sining siyam ka mga nagkalamatay dito sa Sagay ang gipasakaan pag sang kaso Aksyon na, Eric. Okay. So, kasunod man karon nga adlaw ang grupo sang September 21 movement nagpatigayon man sa nga ila sining rally protesta man dito sa sur nga bahin, partikular sa siyudad sa Kabangkanan nga ginapamuluan man ni Felipe Hilye in relation man diri sa kaadlaw man karon sang mga mangunguma. So ang rally sa Kabangkalagang, rally diri sa Kapitolyo Provincial, isa rin ka grupo Action Alvin.
Aksyon na Eric, isa lang ni ka grupo kay ang mga dito gikan man sa Southern Negros, particular sa 6 area o kung sa 6 district, nagpatigayon man sang ila sining nga protesta. In fact, ang ining grupo Abi ni Felipe Hilye sa idalom sang September 21 movement, KMP, kag iban pa nga mga grupo, progresibo nga grupo nagpatigayon dito sang rally. Ang ila sining nga rally mismo dito sa may syudad sa Kabankalan Aksyon na Eric. Hasta saan uning rallies? Hasta ni karong adlaw, Sir Alvin? Yes sir, hasta ni karon lang adlaw. In fact, kagina ang grupo sa Karapatan Negros, kagiban pa nga mangunguman sa Northern Negros, ang nagpatigayon sang rally diri sa kilid, and pilalagid lamang ka oras, and after that nga matapos nagpabutyag sang ila sining nga panawagan sa gobernador sang Negros Occidental, amat-amat man sila nag-jump up action na It Eric. seems imo diri nga video kag mga picture nga nakuha daw why sila kasunod social distancing? Isa pa na, amo na. Lipat sila guro? Ba sinalipat Mga man. face mask sila in fairness, sila ka face mask sila pero ang nga social distancing daw why nila masunod ang Sir Alvin. Ara pa ang iban gali way kasuksok face shield, but Okay lang, importante face mask pero social distancing. aksyon na Eric kay ara lang sila skillet bala. So hasta ni sapon bin ang ilang nga rally. Nasta lang sining aga aksyon na Eric. Aga, okay. Then after that magabalik man sila sa ila sining tagsa ka mga puluyan. At least ang ila diri aksyon na Eric, ang ila sining panawagan hustisya sa Sagay 9 massacre. Okay. And at the same time magpabutyag sang ila sining mga panawagan sa adlaw sang mga mangunguma. Ang pahayag ni Clarissa Dagatan. Kulminasyon ni actually sang World Hunger Day, no? Kung ang kalibutan nakakilala nga may World Food Day diriya sa Isla sang Negros kag sa bilog ang bugos sa nga Pilipinas ang World Hunger Day. Sang una foodless lang ni subong ya gutom, malala nga krisis ang gutom ang ginaatubang sa mga pumuluyo. Pero ang ginakasubo naton kay hindi lang yan sa gutom nagakapatay subong ang mga mangunguma kag mga sagada diri sa Isla sang Negros, kundi ginapatay mismo sa bala sa mapintas sang pasismo mismo sang estado. Ano ang pinaka-main purpose ang ato sining nga protesta karon on World Foodless Day? So para sa ato niya, ginakurit liwat sa mga mangunguma kag mga sakada diri sa Isla sang Negros nga dapat untaton ang pagpamatay sa ilang nga hanay, untaton ang mapintas nga hanot sang estado, kag dapat ipanagtag panawagan kita gyapon nga dapat ihatag ang kadutaan sa mga manugtikad sang duta, no. So kabahin ina sa panawagan sang aton mga mangunguma kag mga sakada diri, no, nga utdon ang pagantos nila sa grabe nga pagpamigos kag pagpangimulo sang ini nga sistema diri sa Isla sang Negros sa bugos sa nga pungsod, kasubong man ang pagpanawagan naton sang hustisya sa tanan nga biktima sang pasismo sang estado, nga mayormente ang biktima sini mayorya gid ang pumuluyo kag ang mangunguma gid mismo diri sa Isla sang Negros. Ito na Eric ang kabahin gidamang sa nga pahayag ni Clarissa Dagatan. Balita sa patrol ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pangot, las 12. Salamat kina Aksyon Alvin Graba, report live sa Patrol 2. Dugangan ni na Aksyon Alvin Graba ang iya sining Aksyon Balita. Sa iya sining pagpanumalik report sa Negros Occidental Provincial Police Office. Alin sa balita ni Aksyon Alvin Graba, standby Aksyon Artay Hopon. I-check na naman ang report ni Aksyon Dale Salazar. Balita gikan sa New Government Center. Proposed 2.6 billion pesos na budget sang Bacolod sa 2021 dapat mabalanse sa ekonomiya suno kay Vice Mayor Elcid Familiaran. Anong butchilingon ni Vice Mayor Elcid Familiaran nga balansiyon ang ekonomiya sa sining propose sa 2.6 billion pesos. Balonta ang report ni Aksyon na Dale Salazar gikan sa New Government Center. Aksyon Dale sa report. Please come in. Iya sa
Action, Eric, ang ginatumo diri ni Bacolod Vice Mayor Alcido Familiaran nga pagbalanse sa proposed budget naton for 2021, 2.6 billion sa LGU sa syudad. Ini kasunod action, Eric, nga nagtubo ini by 13% kung ikumparar no, subong nga 2020 nga atong sininga pondo is 3 billion pesos action, Eric. Ilabi pa nga karon no, nga ang resources sang syudad ang allotted, mas damo ang ginapay nga pondo para sa COVID-19 campaign sang syudad sa Bacolod Action, Eric. Susunod sa Vice Alcalde, pagatunan pa sang maid-aid, iga-review pa sang sangguniang paglungsod. Ini ginaduson ni Mayor Bing Lunadi ang 2.6 billion budget for 2021. Suno kay Familiaran, apisar, ginagdubong proposed budget sang kapin 400 billion pesos kung ikumpara subong nga 280 so city dapat ini ang mabalanse sa gihapon sa economy sang syudad Action, Eric. So sa iya, as usual, may mga pondo sa gihapon nga gin-allocate for infrastructure, may man para sa ikayong lawas o kung health, education, kag iban pa. Although Action, Eric, wala gin-palayag ni Vice Alcid ang specific no, nga pondo sang kada officer sa Bacolod Government Center. Kaya sunod sa iya, subject pa may sa deliberation, budget hearing, pati gayunon, sang committee ba ni Bacolod City Councilor Cindy Rojas bilang chairwoman sang Committee on Finance and Appropriations sang sangguniang panglungsod. So kay Familiaran, sa budget deliberation, they usually iga-defend no, sang respective heads ang ila sining proposed budget action, Eric. Suno kay sa Vice Alcalde, pwedeng magdubo ang proposed budget sa kada offices pero hindi na magsaka no, suno kay Familiaran. Suno diri sa yate kinahanglan di i-priority gid no, ining ikaayong lawas action, Eric, kag nga mga programs kaging kaso kung may mga offices gidban or mga kinahanglanon ang syudad nga wala mapainan sang pondo, pwede ini nga maalokaran or mapainan usar naman ang supplemental budget. Aling palihaga, si Bacolod Vice Mayor Alcido Familiaran. Budget dapat na-condition balance. Magtubo ang ating budget ay 400 million. And that ang resources tas po na po sa COVID, no? Tungod siyang pandemic. Tungod sa health crisis kita. But then ang other needs sa city, hindi ko na pwede masabasay. So, dahil man nagyapon, may electronic ka, may health, education, pagdating ng gamay-gamay lang. Muna siya action din ang kaundan siyang aton that. Okay. Yan itong balance siyang aton ekonomiya. So ano, Vice, sa mga priority ng mga offices, Vice? I-discuss na lang sa next, no? May natulaan pa natin. Huwag pa na siya, hindi pa na siya before nag-change pa na siya mo, kasi before pa na siya natin financier. Ang siguro siyang one. Okay. Siyang budget hearing. And that the budget na yung mga changes. Kasi pwede kami sa ibon eh. Pwede man ka-increase? Wala total lang final. Okay. Ipasyon mo yung mga budget hearing ito may harap ka naman yung mga ito. Oo. So pwede ma-increase, pwede ma-decrease, Vice, per office? Hindi kami katugang. Hindi na makikita. Sunarit na batihan no, sa ang tingog ni Bacolod Vice Mayor Alcido Familiaran since nakabato na siya sa kopya sining proposed no, 2.6 billion nga budget sa Bacolod for 2021. So ang next ring nga tikang tiara na sa committee ba ni Bacolod Councilor Cindy Rojas kung saan o siya magapatawag no, sang series of budget hearing sa sangguni ang panglungsod action, Eric. Yes. Pila gani ang budget aton last year, 2020? Subong ito 2023 billion. Amo na siyang balibay sa seed nga nagdubo siya by 13% action, Eric. So 2.6 no, mga 400 million ang pag-iban sini bagod man sining epekto man sang COVID-19 pandemic. Amo na siyang first time action, Eric, no, nga sa lawig-lawig ng matinion. Mayara sang decrease ang budget sa syudad nga usually every year naga-increase na no ang ginapropose no nga budget. I don't know kung 2019 may idea kapila to aton budget kani Dale? Mga around kaya calculation, Eric, mera mo
hindi ko madumduman. Mayroon kita subong 3 billion, Okay. mga 2 point something billion action Eric ang budget for 2019. Kaya ang hambal diri sang sa records sa syudad, every year may gid sang increase no. Under Lionel Dia administration, kung madumduman naton, dira nagsugod nga nag-reach sa billion Okay. ang budget sang LGU and samtang nagalakat ang tion, naga-increase action Eric ang budget sang syudad. Although ti amo ni may COVID-19 pandemic, amo ni ang rason nga Balimir being last time sa presscon nga mag-slow down ang syudad bangod man sining pandemya nga ginapangatubang sang pungsod Pilipinas. So it could be possible nga kung wala ining COVID-19 ning pandemic ni posible this year masaka nga aton nga budget. Yes, action Eric, dako gid ang possibility since naapektuhan man ang mga taxpayers, ang mga negosyo diri sa mga syudad. Wala gid sang exemption ining halit no nga gintuga sa COVID-19 pandemic action Eric. Pero matong balibay sa LC nga although 2.6 ang budget niya, proposed budget sa kada office assets either pwede siyang mag-decrease Yes. or mag-iban, hindi na siya pwedeng mag-stack up. So depende na tanan sa mangin pag-defend man no sa debate action Eric sa patigayunon nga series of budget hearings sa komitiba ni Councilor Cindy Rojas. Why pa man ni matagaan exactly kung saan ang deliberation sa budget no? Wala pa action Eric, pero usually after it's either sang last year do sa November to December kay before the year ends na mapasargid na sang gunang panglungsod sa third and final reading kag hindi ma-delay ang budget sang city for 2021. Ang schedule na lang sa karon sang hearing ang hatod nga hulaton sa update sang office ni Councilor Cindy Rojas. Ay kahapon yung budget deliberations ng province nagsugod na kahapon eh. Yes, action Eric. Ang iban ti early para at least maka-break man early, makatapos. Kaya usually kung debate action Eric, dira nagalawig kami mga officers man nga nagapangayo, nagapangabay sang dako nga pondo. So depende na no kung paano nila depensahan ang ila sini nga budget for year 2020. Pero most likely ang mga deliberations ng budget sa syudad wala gayud man niya problema ever since Actiondale no? Usually action Eric, sang nagtungkol si Councilor Cindy Rojas bilang chair ng Committee on Appropriations, usually dasig no ang mga public budget hearing. Pero depende action Eric kay base bila may mga circumstances nila or may mga event nga pagpangayo grabe ang BCPO no sang dako nga budget. So depende na sa gihapon kung ano nila sining depensa nga nga ma-convince man ang tatapan ni Councilor Cindy Rojas subject pa may ni sa deliberation sang bugos nga sangguniang panglungsod. Kinahanglan kung magplastar ka sa iyong mga budget like BCP o kinahanglan may support sang dokumento para nga masatisfy ang sanggunian nga kinahanglan giman ning amo nga dako nga budget nga para sa BCP o. Yes, action Eric. Amo na to last time may nang Balimir Bing nga bangon sining COVID-19 pandemic. Ay isa lang siyang assurance is hindi maapektuhan ang pondo sang Bacolod City Health Office since sila karon ang ara sa front line sa pagkig-away kontra COVID-19. Sige. Mga update ka balita gikan sa Bacolod City Government Center ng Action nyo. Action Dale Salazar, una sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Salamat kina Actiondale Salazar. There you have it, update gikan sa aton sining new government center. So medyo may pag-iban sang 2021 budget. 2.6 billion ining next year no kati sa nagligad nga mga tinuig iban nga labot tag 3 million sobra at 3 billion susubong na iban-ibanan no kamo tong patag ni Vice Mayor pero mga kinahanglanon gid nga matagaan dako-dako nga budget like ang aton sining City Health Office iban pang ahensya sa gobyerno nga kinahanglanon madudugang much better nga i-priority ta ang dapat naton i-priority no especialmente kasi nag-atubang kita sang pandemic. Could be possible nga kung wala niyang pandemic ang COVID-19 siguro ini nga tuig next year dako-dako man tayo ang budget sa syudad no. Sige, Action Radio Philippine Standard Time, last 2 si Jess. Alin sa report ni Actiondale Salazar, sa report ni Action Artay Hupon,
pagbaton sang loan application sang mga MES pagi sa online padayon suro sa DTI Negros. Yaring report ni Aksyon Art Ayupon. Art, may ugto? Yes, gusto mo budget? Pila? Malon ta sa DTI. Meron na subong. Ay, meron sa buo. Oo, meron na. Para sa mga... GPD da? Pwede, i-kompleto ka detalye online lang. Sige. Oo, importante ng internet, di ba? Bisyo. Kay, sige-sige ang pagbaton. Sige-sige ang pagbaton. Huwag na sa opisina, to lang nga magkadto ka pa. Okay. Actually, ang October na record rin, ang application total 19,175 na ang nag-apply. Baka damo. Oy, ka 96 ka, ika 97 kus neguro. Ikaw ay kaplano man. Poseidon. Nahon dala na ang ginji. Ah! Sabagay Poseidon, may mga problema eh, no? Ara ka. Sa'yo mo na lang yung malon eh. Ginji pa. Poseidon pa ya. Isa ka gabi. Artay hupon. Sikita mo lang yung kanda gabi. Ako na nalalugan na ibasi kung ni bisitahan ka sa mga kwadam na. Sa taga DTI? Sila niya, today, sikita bildi ka liga na gabi doon. Kaya mo na nasubungan mga 18.37 million ang grant na loan para sa mga micro, small, medium enterprise. Ining yung SME Action Eric. Sa rin na sunod na rin kay Ma'am Michelle Nopabli, amo ning program na gina-offer sa gobyerno pagi sa DTI sa mga naapektuhan sa COVID-19. Okay. Kasi mo yan sa itong tiyempo ka nagsiragan eh, mas nagdako na gitang incomes to. Oh. Oh, din kita tagsito ba hindi to yung binibili naman. Ay, tiyan mo na yung panawagan yan sa mga gusto pa mag-apply. Importante may registration ang imo business. Meaning, legal. Hindi yan managbaligya ka imo na sa illegal drugs, ma-apply ka to tapos ka. Hindi na pwede, mga legal sila niya. Amo lang i-cater namon. And then, online ang pag-process ini ang approval Cebu and Manila. Kadang diri sa Bacolod, kag Negros, ka DTI, ma-release na lang sila sang cheque. So sa way pa dira, na mga gusantiya nagka-proseso, inagaw ka mo, kay may bago nga budget sa idalon sang bayanihan to naging approve. Kagin allocate naman para diri sa Negros Occidental. Aron confirmation para yung ni Ma'am Rachel Nopabli. Application is online na, so they don't need to go to the office. Kaya I know may bagong funds sang San Otobalaan ang first initial release ng 1 billion doon naubos na daw so for sometime daw nag-stop but subong may ara naman nga fund. So Google lang nila ang SB Corporation o DTI nga financing program, no? Dayon nag-apply sila online, kaya ang approval is either Manila or Cebu. Kami na lang diri ang sa province, ang sa Negros, releases na lang sang check. Ang MSMEs, micro MSMEs, basta may registration, basta may negosyo ka, legal nga business. Tiling ka pa, diri ka na. Yes. Salon na kita. Kung why ka, hindi DTI na pundo, report lang sa GMG. Kaya kapalon na siya. May pang porsyento. Anong porsyento? Na mga kompetensya, Pastor ko ba? Dugay na, Kita mo, kuno ay nag-atid si mo na. Nila morning kompetensya ta. Ayos. Regards ako sa kay Sir Frank, Presidente niyo tayo. Sir Frank Carbon. Ay ka pa na member na sila, Why pa? Dahil tayo Ito small business ang tayo, Ibisan, Kung mag-intra ko po sa ito, di ba sa road ng GNG ayaw ka. Balita gikan sa DTI ang Kaksyon sa tayo. Hupo na sa balita na sa Akson sa Bacolod Akson Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Salamat kita, Action Art tayo. Prune report gikan sa Special Assignment Research Team. So, tignan si Action Art mo. Sige. Action Radio Philippines Standard Time, alas 12:15. Halin sa report ni Action Art tayo hupon.
Halos ka report ni Loverboy Action Marlon Hinobeya, PDMPD. Ginabisuhan ang publiko nga mag-aligmat sa mga trahedya nga ginadala tuga pag-ulan-ulan. Yari ang advisory abiso sang PDMPD. Action Marlon Hinobeya sa Kapitolyo Provincial. Action Marlon, please come in. Action Eric Mehara sang panugyan si Provincial Disaster Management Program Division Head Zephyr Gerhard Kailian. Tarang nga mga negrosanon nga mag-ulu-alikmat kag mag-ulu-alerto sering posible kung may ginagaluntad sa masami. Oo. Mga trahedya katulad sang Buhawi. Yes. Sa tion sang Tigululan. Nan. Ambal ni Kailian, hindi malayo nga base kung magluntad na naman o itong atiway man na ginapangayo sa Gabisan na Sino. Tapi gindeklarar na kadaan sa nga pag-asa ang natuwag nga La Nina. Muna ni ang time nga halos kada adlaw nagatupa ang ulan akson Eric. Advisory ini ni Kailian kasunod sa nagluntad nga Buhawi kahapon sa hapon sa sitio Pasing Truck Barangay Mirapasok Banwasang Calatrava. Halit gid sa libag ka balay kaisa ka daycare center. Destroyed gid ini kag mayara sa 17 pagkaiban ang nagkalapektuhan plus may mga dalagko pangapuno sang kahoy ang nagkaratumba na lukat ang gamot. May mga pamilya man nga na apektuhan. Ambal ni Kailian ang kung nga katabo ining Buhawi, tawag pa ni nga tornado, ginatawa mga twister. Katabo ini pagod man sining pagsugata ay isang warm air kag cold air. Ang init kag bugnaw. Muni ang nagatugas ang sining Buhawi kahapon sa paglaragway sang mga nakasaksi nga residente dito aksyon Eric una nga naglaslas ang Buhawi mo. Lawig-lawig tumakin si tuptop 20 minutos. Sus. Lawig-lawig abone nga medyo lapad-lapad ang lugar ang ginhalitan niya. Tapos ang Buhawi dara na nagtupa ang mapunok nga ulan. Okay. May ara man aksyon Eric sang gipadala nga bulig ang lokal nga panguluhan sang Banwa ang barangay Mirapasok. Report official galing subong nga agaw ay patol sa talatapan ni Kailian mo ni gidahulat-ulat siya pa. Ay para nga mag-confirm gid sakto bla kag patod nga figures kung kadabuon sang apektado nga pamilya kag kadabuon sa mga kun balor sang kahalitan. Ari si Dr. Zephyr Kailian. Actually, ang iya sini nga pag-occurrence ang aton nga this time sang aton nga panahon mo, especially nga may ara kita sang ng phenomenon sa buong La Nina, no? May ara sang occurrence ang aton mga tornado, especially kung may ara pag-ulan, may isolated rain showers and thunderstorms. Usually amo gini ang naga-trigger sa aton nga pag-occurrence sa aton nga tornado or Buhawi, no? Especially kung may mainit sa piyak, no? Ang sa piyak naman mabugnaw, so may interaction sa hot and cool air, no? So may sa sang rotation nga pwede mahimo, no, upon the interaction of the two systems ang air naton, and that lead to the creation or ang pag-produce ang aton nga mga Buhawi. Yes, mga open spaces usually para naga-drive gina siya, especially sa mga lugar, no, sa mga dagat, no, like ang aton nga mga kung makita natin mga water spouts, no, ang mga open areas sang aton nga mga kabukiran, no, amo ang gina-triban sa aton nga mga sang aton nga mga tornado or Buhawi. Ginapalerto man ni Kailian ang publiko sa possibly flash floods o kung landslides tunga sining lain nga panahon kay man ari paghapon nagalambiyong ining tropical depression nga si Pipito. Ang kakasulugikan sa Kapitolyo Aksyon na Marlon Hinobeya o nasa balita na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio.
Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Salamat kid Loverboy Action Marlon Hinabaya live report gikan sa Kapitolyo Provincial sa munang abiso sa aton sining PDMT nga dapat sa amon nga mga tiyempo nga maulanon kag mabulubagyo ng panahon kinahanglan extra careful gid kasi sa mga mabulubagyohon nga panahon hindi kay marikawan ko isa tawag nga buhawi bla kita naman tabo kahapos kalatraba sa barangay Minapasok kay lima gito ka balay ang nagulog paas nagkalakakas sa mga atop naglulupad ang mga atop sa mga balay lima gito ang totally damage plus ginrungkab man sang buhawi ang daycare center sa barangay Minapasok. Mga swerte kasi way sa may mga utod naton persona nga nagkalalitan sini no magluwas sang ila sini nga mga propiedad kagin tokyab kagin alsa ka buhawi namo na ang budlay ko magsamo ang init ka magsamo ang tugnaw resulta buhawi gid apay bagay ko makita among nga durag itom-itom ang kwan ang kalangitan ta kultig lang nga galom dara ko gisama si platan mo ga formado ga dugay ipo buhawi man ako buhawis bye-bye kung buhawis takas tapos gid damo na sa maulanong nga panahon specialmente ining bagyo nga si Pipito extra careful kita buhawi baha landslide pagpangilat nanhalog kita sa pangilat kaya ang pangilat ba kadelikado man. Ayos! Aksyon Radio Philippine Standard Time Las 12:22 Mayong ugto na dala kay Nonoy paglumutan kay Bea Jonathan sa kay Jenny Osiser kay classmate ko Vincent Oñate sa kay Elizabeth Malaka Gamala sa kay Alex Montesa Heaven draman sa kay Alma Lopez kag Nilda Giliote Olarte araman sila sila ni Chol Recare Apolinario Juan Roberto Ranet Delioso Sr. Elmel Almurato Michael Pajaro kay Norbing Sopenyada araman si Isabel Porillo kapamati mano sa kay Mr. Mrs. Roger Montalboda and family mayong ugtogid Mr. Mrs. Joseph kag Julie Chuwada kay Mr. Mrs. Raymond Alarcon Sagal Jr. sa Purok Santor Barangay Mandalagan nga monitor gid sa aton Mr. Mrs. Manuel Co dira sa Silay City pamati isa sa aton sininga para tuntunan sa kay Norman kag Morina Alvarado sa mga Alvarado family dira sa may Pahanukoy ka-monitor gisla sa aton sini para tuntunan sa mga tamis boys sa kay Boydayo Felix Gar kag Ala Navales ara sila Jake Halbuena check attendance lang Hosiko ara man si Marlon Trinidad naga-monitor sila sa inyo diri para tuntunan. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Pito ka importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pagpuyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor.
Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ini nga pahanumdum ang ginatulong sa inyo sa kaluan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ginagamit ang mga aksyon hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge agad manginhanda sa coronavirus 2019. Padayon mga aksyon. Aksyon Radio! Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaong kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, Aksyon Radio
Bacolod man sa gihapon, padayon action radyo. Bacolod saludo sa imo, padayon action radyo. Salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa gilagang piligan. Padayon action radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y Sinsan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na italag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers
na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po nating kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawak at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng B, I, D, A ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapaki-pakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita, pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Balik din sa ato sila kapagpakalakad mayong ugtodora kay Perlina Haminal, Jade Jimenez, sa kay Mallorca Noy Ruelda. Sa Est Home Foreman Silingan, kami ako lang akong hapo si Marcos Del Obaldo. Sa Est Home 5, happy birthday. Alin kay Liberty Binitin Obaldo. Harold Chua mayong ugto kay Chantel Floresda. Kay Yuki Muranay, Gingging Mendoza Ricanya, sa kay Junior Irico, si Junior Irico, sa kay Margarita Angana, Raymond La Chica, Fernando Jose Ohuibis, kay Toto Andida, sa kay Liomar Makahilas da. Maloko bago na mapapanyagada, napahilay-hilay ka mo da. Was-was ko numay, ariya lang kon maisa. Si Action Papang Nixon tahong pa. Toto Andy kag kay iyo man. Was-was ko numay, ariya lang kon mais. Sige, balikan ta pagkita ato sa dugang nga action balita. This time balikan ta ato sa patrol. Balikan ta si Action Alvin Graba, report gika sa Negros, Occidental Provincial Police Office, HPG kag PNP Crime Laboratorio sang Negros Occidental Provincial Police Office. Uy, nagpatigayon sang surprise visit
para sa mga kung para sa tawag nga one-time, big-time visitorial inspection sa mga second-hand car dealers. Yari ang report, ginopda ni Kinan ni Action Alvin Graba sa patrol. Action Alvin, please kamak. Sorpresa sang Highway Patrol Group kaga sang PNP Crime Laboratory sang Negros Occidental Police Provincial Office ining pila ka mga baligyaan sang second hand nga mga salakyan diri sa siyudad sang Bacolod na nakipman ang pila ka mga second hand nga mga nagabaligya sang second hand nga mga motor para ini sa synchronized one-time big-time visitorial inspection sang mga second hand car dealers. Sa diin sunod diri kay Highway Patrol Group sa Negros Occidental nga si Police Captain Roberto Mariano ang tuyo sang ila sini nga ahensya nga mapasiguro Action Eric kung kompleto ining mga dokumento sang mga negosyante sang sining mga second hand vehicles nalikip na diri nga ang mga ginapangita nila diri Action Eric nga sa mga makina dapat makita man nila nga kompleto man ang dokumento sa makina. Kagina sa bodega mismo sang isa ka baligyaan sang salakyan dira sa may reclamation na area ginchekyar sang Highway Patrol Group upon na diri ang PNP Crime Laboratory of course ara man kagina ang mga kapulisan sa idalom sa Police Station number 1 ining gin kadtuan gin ang ining kuan bala Action na Eric do bodega sang mga makina. Ginastakan kanina taguan sa mga makina kasalakyan. Yes, daragid. Doon ka mo gina makina to nakita ko sa picture mo diyo. Damo Action na Eric. Ano makina na ka-tracking na ano? Yes, kompleto may ara sang makina sang gagmay nga salakyan. Auto. Oo, may auto, may ara sang carry. Pagkadto sa dalago nga mga salakyan Action na Eric. Okay. Akon mo na yang bilis sang sang makina sang salakyan kung sa carry pa lang hindi maglubo sa isinta mo. And may ara man nga makina sang mga dalago nga mga salakyan nga nagabili sobra 300 tubtub 500,000 ka pesos. Kaya nila pag-check na okay man, may problema. Ginkuhaan Action na Eric ginkuhaan sang stencil, ginpicturan kag tigin usisa man ang mga number na lakip na diri ang mga papeles ang tagsa ka mga makina mo ning ginausisa kag gina sa mga kapulisan kag iniya Action na Eric iga-check man nila kung bala ini tampered nga mga numero sang mga makina abi. Tikabay pa nga sige-sige ni kung wala untat ni Action Alvin. Tikabay pa Action na Eric kay amo man ang plano gali kay synchronize niti maghambal kita synchronize hindi lang diri sa Negros kundi halos sa bugos nga Pilipinas nga mga kapulisan sa idalom sang Highway Patrol Group nagapatigayon man karon nga adlaw. Pero ang point nato diri dapat hindi na niya karong adlaw dapat adlaw kung pwede lang. Mayo gid Action na Eric no para mapasiguro man ang makon mo na mabakal ka second hand nga salakyan o mabakal ka biyang makina ti basin bala bugos man ang makina Action na Eric. Ikaw daga plano ka ba mabakal ka makina sang imo nang car? Ti mabakal ko ti pangduha-duha kag mambal siya ba nga ay sir ang imo nga ginbakal nga makina sa imo nga car daw pikoy. Kundi balda. Ibalda pero suno sa Action na Eric kung halimbawa gid man nga may ara nga kasaypanan kag isa ilang pagchekyar kung tampered klase nga makina ang matabo diri sunod sa ila nga ila kung pagkapasakaan sang kaso ang nagabaligya sang sining nga mga tampered nga mga salakyan tampered abi nga mga makina kag iban pa Action na Eric. Ari ang pahayag ni Captain Roberto Mariano. One-time, big-time operation ng Highway Patrol Group. Simultaneously done sa buong Pilipinas po. Nationwide po yan na ginagawa ng Highway Patrol. Yung pong pag-check ng mga second-hand motor vehicles and motorcycles. And kasama na rin po yung pag-check natin sa mga nagbebenta po ng mga parts ng mga sasakyan. Hindi lang po yung mga sasakyan na maliliit, pati po yung mga trucks. Tulad po nitong i-check natin, nagbebenta po sila ng mga second-hand na mga engine ng mga truck. Ang halaga po niyan is nasa 300 to 500,000 yung halaga ng mga engine na yan. So, check po natin kung mga legal po yung mga binibenta nila rito and yung po mga engine and chassis nila is hindi po mga tampered. Kaya po coordinated tayo sa Crime Laboratory and sa
police station na nakakasaka po dito sa area. Kasama na rin po yung mga barangay officials, and sa health protocol natin, meron silang health worker na in-invite natin para po sa distancing and sa minimum health standard po natin. Ano ang pinaka-main purpose for this one-time, big-time visitation and inspection? Yes sir, ang purpose talaga natin sir is yung masiguro natin sir na safe yung mga bumibili ng mga parts, na motorcycle parts or motor vehicle or truck parts, na ang mga binibili nilang mga parts is legal po and hindi po galing sa nakaw. Meron po kasi mga instance na yung mga nabibili ng mga motorista na akala nila legal, yung pala is galing pala sa nakaw, kaya mas mura nilang nabibili. So pagka bibili po kayo ng mga parts or sasakyan na sa tingin nyo is too good to be true, yung pong masyadong mura, so mag-isip po kayo, and pwede rin po kayong pumunta sa amin para po makipag-coordinate sa amin para matulungan po namin kayo. If in case po na may mga nakita natin, may mga illegal documents and at the same time may mga tampering po, ano pong mangyayari? Kakasuhan po natin sila kung mayroon po tayong makuha na illegal sa shop nila, makakasuhan po sila. And yan po yung isa sa sinisiguro natin, na kung sakali na meron tayong makuha na tampered or meron mga illegal na mga parts dyan na hindi nila walang papel, so pwede natin confiscate and kasuhan po sila. So na Eric, ang kabahin ginamang sa pahayag diri ni Captain Robelito Mariano. Sa dugang paginaton nga balita, update aksyon na Eric in relation sa shooting incident na kahapon sa Purok 4 sa Barangay 4, Siyudad sang Himamaylan. Okay, ang update? Ang update diri nga may persons of interest na ang mga kapulisan sa idalom sang Himamaylan PNP nga ginapatihan suspect diri sa pagpatay kay Rolin Gutierrez alias Nini, 29 anyos, taga Pro Crusher ni siya mo, Barangay 4 Himamaylan. Okay. Din sunod diri kay Police Major Romeo Vargas, ang suspect diri duha riding in tandem, duha ka mga suspect posible may kaangtanan sa ila sini nga grupo. Kunti number 7 top priority target list sa illegal nga droga sa Himamaylan si Gutierrez. Sunod diri kay Vargas nga isa ina sa mga bagay nga ilag man ginatutukan granting nga ining biktima miyembro man sang Bugalon Drug Group. Okay. High value target man sang ila sinigahanay, plus nalakip na diri action Eric, wala nila ginadula ang kaangtanan sang mga reklamo man sang pila ka mga pumuluyo granting nga ini suno sa aligasyon ang biktima nagapangawat man o tiveri ngawat suno sa aligasyon dira man sa area. May mga record naman sa rin Saksyon na Eric, may mga record ini pero wala man nila ginadula man ang personal nga away ang maning isa sa mga motive diri. Okay. Personal nga away kag ang anggulo sang pagpangawat kag illegal nga droga. Ang reaksyon na Eric ang kabahin ginamang sa nga pahayag ni Major Vargas. May person of interest kaming kinatutukan subong na posible amo ni sa siraan nagtiro sila naton biktima. May motibo kami na kita, sir. Personal nga away, namon ginaano din sa subong. Magambal kita personal nga away between sa victim kag sa possibly perpetrators. Yes, sir. Daka mo na, sir. Namon ano. Granting nga ang biktima, sir, is number 7 ni siya sa top priority. Target list illegal nga droga. Is there any possibility nga illegal drugs man ang motive, sir? Isa man na, sir, sa among ginatutukan pa nga ang gulo. Si biktima naton involved na siya rin sa mga tibira incident sa Himamaylan. Member pa niya sa Bugalon ng drug group. Sa subong, sir, we are digging deeper kung ano gidyaan motibo nga ginano ni siya. Sa subong, sir, may ara na kami sa ginatutukan ang gulo. Ugaling kay hindi ko lang gidyaan ay sa imo, sir, ma-reveal. Ito na Eric, hindi niya anay ma-reveal pero karon nga adlaw na talana nga igapaidalom sa autopsy ang bangkay ni Gutierrez ang gudya hibaluon kung diin ang igo sa lawa sa victim nga gintunaan sang iya sini nga kamatayon. Nagikan sa Negros Occidental Provincial Police Office ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo!
Salamat gid sa report na Action Alvin Graba. So kabay pa nga mangin tuloy-tuloy ang ining operation sa aton Highway Patrol Group sa mga nagabaligya sa mga salakyan bla para nga mapasiguro to nga hindi peke ang motor. Sa motor sa salakyan sa nga ginatampered mo. So, congratulations sa Highway Patrol Group led by Captain Robilito Mariano kag sang taga PNP Crime Laboratory sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ano nga ginatutukan sa buong sang aton sini nga mga kapulisan mo. Mga ilas sini nga programa. May ugto dira sa kay Cecil kag kay Ricardo Presbitero, amo man kay PO3 Botol Presbitero sa kay Romulo Batang da. Mayong ugto dira kay Romulo Batang. Sa kay David Paulite, pamati sa ato sini nga pagpangalagad. Amo man kay Roberto Salarda sa kay Oki Grande. Kay Paterno Labto, kay June Posadas. This time, i-check na naman ang report na gikan sa ato sining nga mga correspondent. Unahon tang report na gikan sa kay Aksyon na Roger Gutib. Balita gikan sa mga syudad sang Cadiz, Areo, motorsiklo, kag pick-up nga salakyan, head-on coalition gito. 19 anyos ka nakamotor na hospital. Aksyon Roger sa report, please come in. Aksyon Eric, isa naman ka-aksidente sa bahin sa natabuan man sa tong aksidente natabuan sa tong nagigyan nga gabi nga sanin may ara isa ang napatay. Subong naman kon kapon alas 3:50 sa hapon gin dala naman sa ospital ang 19 anyos nga isa ka truck boy. Kaya siya ang na-aksidente man sakay sa single motorcycle. Ang biktima gikilala kay Joey Carbahaga Rico. 19 anyos sa edad kag soltero, residente sa sitio Alimatok, barangay Celestino Villasin, Ciudad San Cadiz. Suno sa report, enkwentro sini. Ang isa naman ka pick-up type nga salakyan nga ini ginamanihuman sa isa gikilala kay Nelrod James Humwad, residente man sa Ciudad San Cadiz Heights Subdivision, barangay Tinampad, Ciudad San Cadiz. Ang report nga kuntani magabakal sa piyesas ini ang 19 anyos nga biktima nga yara karon sa ospital sa bahin sa Ciudad San Sagay tungod na beriya ila sining truck sa may Victorias. Tungod sa ilang pagkaayo sa bilogid nga gabi nakapulaw ini kag suno sa iya mismo aligasyon sa inisyal gidala sa Cadiz City Emergency Clinic nga natulugan siya bagay nga naagaw niya ang lugar nga iya sang pick up. So tungod sini ang damage hindi lamang sa salakyan sa pick up kundi pati man sa motor labi na gid ang damage sa mismo sining biktima nga karon confined sa hospital. Yara naman karon sa traffic and investigation section ang kaso nasunod sa report nga fractured gid ang natuo nga tiil o kon ang iya sining bukog sa natuo nga tiil sining 19 anyos nga si Joey Carbahaga nga kinanglan gid na operahan sa hospital sa siyudad sang Bacolod. Report gikan sa siyudad sang Cadiz sa balita una sa aksyon. Ini sa aksyon Roger Gutib nga report sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Salamat gid Aksyon Roger Gutib live report gikan sa siyudad sang Cadiz sa ilota sa siyudad sang San Carlos. Mga update kag balita na tipo ni Aksyon Stephen Presquito. Pero alang-alang signal Aksyon Stephen Presquito sa iluhanta si Aksyon Percival Binamor. Duha ka persona arestado sa bypass operation sa siyudad sang Bago. Aksyon Percival sa report, please come in. Yes, Action Eric, ang police station sa Bago City nagkandak sang operation against sang illegal drugs bypass operation kahap sang Oktubre 20, 2020
dito sa may Hacienda Rosario Barangay Bago City action na direct. Kag ini ang duwa nga suspetsado nagabaligya ini sang frontliner nila ang pamakal sang manok nga inugbulang action Eric apang ginasurbilan sang aton nga kapulisan sang Bago City. Nasakuti diri ang duwa ka persona nga gikilala sa Kainel Riovan E. Lim, 35 anyos, soltero, kag residente sa Hacienda Rosario Barangay Granada, Bacolod City, kag si Ronel Inaya E. Macatigos, 35 anyos, gini siya pumuluyo sa Lidisma Hacienda Rosario Barangay Granada, Bacolod City. Ini sila nga duwa ginabaklan sang aton Pursyo Bayer sang kapulisan sang Bago City sang isa ka Hitchell transparent suspected shabu kag na-recover sa ila ang 5 pagid ka Hitchell transparent suspected shabu bali anom ini siya kag isa ka 500 piso bill nga amo ang gingamit sa pagbaybas sa ila kag isa ka itong sling bag kag isa ka cellphone nga color white kag ang iyaman sang isa nga color green bali duha ka cellphone ang ginagamit kag nagadalagan nga cash nga nakuha sa ilang posisyon kag control nga nagadalagan sa 6,817 pesos action Eric. Ini sila nga nasakuti sang aton kapulisan nga ang ila frontliner nagabaligya kag nagapamakal sang manok na inugbulang pero sa likod gali sang tanan nagabaligya sang illegal nga droga. Karon ini ang duha ka suspect nagapangatubang sang kaso nga ipasaka sang aton kapulisan sang pagbayular sang Anti-Drugs Act 2002 sang Republic Act 91-65. Naunong sa gihapon sa custodial facilities sang Bago City ini ang duha. Report live gikan diri sa Bago City ang inyo ka-action Percival de Amor, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Salamat kid aksyon na Percival Villamor live report gikan sa syudad sang La Carlota. Mayong hapon dira kag mayon ang pamamati sa kay Police Lieutenant Ryan Batadlan and company dira sa Kalibo. O harak na sa Kalibo gali da Toto Ryan. Burakay galing mo assignment. Bo kaayo. Naman na kayo kung magpaburakay kami da. Harak na mga muma sakon. Salamat din sa pamamati. Monitor dira paglantaw ni Police Lieutenant Ryan Batadlan dira sa Kalibo. Monitor sila sa aton galidiwa para tuntunan. Alin sa report ni aksyon na Percival Villamor. Yaring report live gikan sa may syudad sang San Carlos. Mga balita update ni aksyon Stephen Presquito. Action Stephen, please come in. Yes, Action Eric, Executive Order. Agin pagwa ni Mayor Negosilo, Executive Order number 2027. Nga sa din ang mo pagugot sa mga pagbiyahe kag sa mga borderline sa siyudad sa San Carlos tungod sa pagsaka sa sining positive cases diri sa ato na COVID-19 diri sa siyudad sa San Carlos. Gani Action na Eric, ang among executive order amo ang pagbawal sa mga magsulod diri sa siyudad sa San Carlos, ilabi na kon wala sang mga importante gid no nga mga imuon, ilabi na sa medical lamang nga aspeto kag ining mga kuan lamang, ining mga importante lang gid nga mga ining mga food deliveries o mga basic necessities. Amo lamang ang pwede nga makasulod diri sa siyudad sa San Carlos. Kag paralisado man ang pag-issue sa mga medical or travel pass diri sa siyudad sa San Carlos tungod naka-lockdown ang atong City Health ang aton man nga City Hall sa karon. So amo ina nga hindi gid pwede ang pagwa man. So gani nga amo ini ang ginamando kag so far ang mga essentials gid lamang ilabi na mga frontliners amo ang pwede makagwa kag magkasulod no. Kag ang aton nga mga elderly o mga senior citizen, mga minor section Eric amo ang hindi gid pwede nga hindi nga maglagaw-lagaw or magwa sa ilang mga panimalay kag pagatagaan sang pass ang katong magsulod sa ining merkado publiko o sa iban nga mga supermarkets o groceries. So sa karon ang mga biyahe naman sa mga tricycles diri, public utilities, ini mga pedicabs.
So alternate ini Action Eric no may coding lang sila. So tatlo ka adlaw ang among grupo kag tatlo ka adlaw man ang masunod no. Tungod para lamang gid sa sunod pa sa emergency na aton incident management team sa Sudad sa San Carlos nga ginapangunahan man ni Dr. Wilmer Yap para ma-control ang movement sa mga tao diri sa Sudad sa San Carlos nga ang paggwa sulod no. So amo na ang executive order nga pagwa ini ni Mayor nga hugtanon gid anay nga ipaga-implementar para lamang gid nga mahagan-hagan ini pagsaka sa nga COVID na mga nagpositibo sa siling COVID-19. Anyway, maayo man nga balita sa Eric kay si Mayor ni Gustilo nang negatibo ang iyang PCR test o iya swab test result. So amoy na karon na nagpasalamat ang mga San Carlosanon nga si Mayor sa karon kag ang isa na naton ka doktor sa aton City Health nang negatibo kag maayo naman karon ang iyang kahimtang dira sa may San Carlos Doctors Hospital Action Eric. So amo naman in Action Eric sa karon prison order naman Action Eric. So far isa lang ka kinawatay kahapon ang isa ka drug pharmacy nga nakawatan siyang 90,000 pesos. Ginsulod din isang gawatan no. So under investigation to sa aton San Carlos PNP theft and robbery section. So mula mga nasunari ang atong report rin sa siyudad sa San Carlos. Una sa balita, una sa aksyon. Ini si Aksyon Stephen Fresquito sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Salamat gid Aksyon Stephen Fresquito live report gikan sa siyudad sa San Carlos. Mayong hapon dira kay Mr. and Mrs. Cherry kag Nonoy Duario and kids sa area sang Barangay Maaw, Bago City. Nonoy manggubat may lang nga pagpulo pangapi sang Robilio Taxi. Ara sa naga-monitor gid kag nagapulo pangapi wa. Si Mr. and Mrs. Pablito Benedicto pakadto ka Bangkalan ga monitor sa Subong wa. Salamat kay Mr. and Mrs. Pablito Benedicto going sa kuno ka Bangkalan wa. Sa kay Ramram Pagunsanda kay Herman de la Cruz Amos, Eva Garcia, Michaela Alit, Roxanne Yere, Vicky Dito Yato, kay John Michael Guanzon, Red Bull, Toribio Casas, sa kay Iamari Halili, ni Bordandis, sa kay Joy Diaz Marcuelo. Isabel Monteribanoda, mayo nga papamati. Cora Flor, Luisa Banjola, kay Berta Tuandoda, kay Kagawad Jofred Chapanta, Kapitan Chad Periada, sa Barangay Robles, mga pumuruyo da, mayong ugturan sa inyo papamati. Ros Olarte, Gabriel Hinolan, sa kay Lisa Libuon, Julius Yolo, Marilo Manlapas, sa kay Alfredo Lim, Toto Colmo Arroyo, sa kay Ronel Peralta, Tagig Cybersecurity Firm, para si Yuki Murunay, ka-monitor sa ato. Sa kay Cherry Susan, Barcelona Caras. Kag sa kay Jinjin Garido Pabliti Taiko. Naga-monitor gid sa inyo, palatungtunan. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ikaw na ginapamati, alamon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag.
istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sansan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na italangan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na
adlaw sa pagtuhaw sa bituon. Mga balita may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsan ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahin na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nga ang ginapamati, ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuon. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Buliki.
action reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapaki-pakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita, pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon! Radyo Aksyon! Balita! Banat! Puling! Pabalik diri sa itong kapapalagad mayong hapon dira kay Madam Nilda C. Guanse, muman kay Melvin Lumboyda, kay Mati Black, Robilo Matulubos, kag Jerry Makayan, George Rodelin Gabantoda. Gamonitor diri sa atong sininga palatuntunan. Pwede kita panahon sa inyo sining palatuntunan balita banat bulig sa ugto. Opo diri sa aton nga mga patrol layon at reporters, correspondent ka nagpangalagad karon nga hapon diri sa inyo palatuntunan. Opo diri sa aton nga mga technical partners sa Studio A, broadcast engineer Nelmar Madera, back up diri kay IT expert Sir Elray Dotilios. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Talok, Siyudad Sangbago, si broadcast engineer Edward Balico. Sa ngalan sa regular anchorman sa siringa palatuntunan Action Rex Peregrino Cantong, balik na sa buwas. Ara na sa buwas. Talos na kita diri temporaryo, pero kita karon alas 9:30 tuto alas 11 sa Action Night Patrol program. Standby na sa masunod nga programa, This is My Life, magasunod sa Dili Kinabayan Mundugay, upod kay Action Wilma Sugaton. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakurod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon